gabi mga kapaglaom and happy Tuesday evening sa inyo tanan. We are, we are back and we're so happy to be with you once again, though virtually. Remember mga kapaglaom, we are here because of you. Okay, so at this very evening, it's about time together, our family members, and together we will learn God's great love for each one of us. At this very moment, I'm so happy to introduce to you once more our regular guest every Tuesday night, no other than our Kapaglaong Pastor June Gonzalez. Pastor, mayang gabi sa imo? Kapaglaong ay may i, no. Regular uh, subong ng mga, mga inadlaw, <laughs> yes. uh, until nga makatapos si Pastor Masantay, <laughs> no, sa iyang uh, pagkuwasi yeah. uh, ay doctorate uh, degree. <laughs> Kay Luig Naton nga, mangin tabahin man siya regularly. Uh, mga mga kapaglaong, no? kumusta ka mo? May nga gabigid sa inyo. Kag, uh, salamat sa inyo pa nga pagpakingupod sa aton sa atong programa Tion sa Pagtuon. Gani karin rin uh, na kita, sa atong nga Pagtuon. Gani aton tipuno na aton panimalay. Kundiin man sila. ato uh, aton na sila tipuno kay Tion na sa aton Pagtuon. No? Kapaglaong, may. And we really praise God. Ngayari ka mo. Kag, uh, luyag natin Naton nga mag... Uh, uh, of the night kita sa atong pagtuon. Alabi uh, ng subong Gab gabi, may special naman kitang ng uh, subtopic sa aton nga uh, tema sa Sininga Simana, uh, The Promise. Yes, kapag laong Pastor Jundo, kadasig lagid ka ayos ang panahon daw sa sanulang. We are yet in our lesson 1 and now we will be studying lesson 8. Wow, Still huh? in the book of Genesis. Genesis. So ka lang langid no, because as we dig deeper the word of God, the more we feel in love with him. Amen. So this evening, pagatun an natun gihapon ang pagpan lakaton. Pagpan ni Abraham. Not only physical but also spiritual journey of Abraham. Na aihan kita kita. naga-experience man. Sang kaangay sini. Amen. But before we will go ahead with this discussion, indigid mahimo, ng magpadayon kami, an. less, mag greet anay namon kamutanan, mga kapaglaom. And at the same time, mapasalamatan sa inyong nga padayon nga pagsuporta sa sining programa naton sa Hope Channel Western Visayas, tiun sa pagtuon. Pastor Jun, may ara ka nga maluyag nga i -greet sa sining nga gabi? Yes, uh, Maayong nga pag uh, panamyaw kang malao sa aton mga kapaglaom. no? dira sa akon nga. Of course, ka-family na akon sa akong asawa, kay uh, Yobo, kay Atikaina, na kay Mahal, sa akong amay. No? Kaya uh, Pang Fred, kay Mamang uh, Teresa, kag sa akon mga utod dira sa Cebu, sa South Cotabato, kag lakip naman dira, no, di sa aton nga mga kaabiyanan, no? dira sa probinsya Sang Gibras, dira sa um, Gavales family, dira sa um, Longno family nga nag-upod sa aton sa buong gabi, no? Hilbaliga family, Brother Noli, kag uh, of course uh, dira sa probinsya Sang Capiz, no? nga nag-upod sa aton permi, no? dira sa Central Capiz 1 and 2, may nga gabi sa inyo sa family no sa kay nanay ni William Moore dira sa Mambusa nga nagaupod sa aton no uh, Lidesma family dira sa Sepian Kabuslay family and uh, of sa aton man mga kapaglaom dira sa Antique uh, ang nga nagaupod sa aton no sa um Valenzuela family uh, dira sa mga sa si Ed okay, kapaglaom Edrolin Espino nga nagaupod gid sa aton no kay Ma'am Lilia Colacion kay sa mga Ikinya family don sa city kag sa Ilo Ilo City sa Norte nga bahin sa South sa Central uh, sa mga taga Aklan may nga ga ang uh, gabi kinyo tanan no sa aton mga Igmanho dalhin sa probinsya itaklan. may nga gabi aga na, na, na gi kami nga uh, iya kamong karang gabi nagaupod ka uh, katon sa aton pagtion sa pagtuon mga kapaglaw Yes, mga kapaglaong sa dinman ka mga bahin sa kalibutan sa sining ni tinion our greetings to all of you. Yes, mentioning Ma'am Ria Rose Gabayaran purpose. I know nga bisan pa nga ay handis oras na sa kagabihon sa mm -hmm. iya sa sining tinion. Pero ang manami lang gid tungod bisan diin man ang kaato nga kapaglaong ara sila padayon nga nag-support nagasunod sang sini nga ministry sa Hope Channel Western Visayas Pastor yeah. nagapadayon sila sa pagpamati yes, right kapag may -um, before nakon ma -miss, no si kapag lamay -um natong Robby Saldi dira sa Rockwell Makati nag-upod sa aton gali kay Wen si G dira sa Luwasang Pungsod of course kapag lamay -um natong Rostom uh, sola, salamat gid no kag uh, Siyempre sa imo pinalangga nga husband nga nag-support gid no pinagisatan pagpadala sa mga stars kag of course sa aton tanan nga mga uh, uh, nga nag no? sa balintungog family, nga balintungog kag sa sabanal family uh, nga nag sa aton. No? Uh, too many to mention, sorry kung hindi na na-mention ng iban. Apang uh, pang uh, nalipay kami ngayon kamo sa mga gabi, eh, kag kung late makamong makatanaw, we really praise God nga nangin kaupod namon kamo mga kapag laong. Yes, I also want to make mention all the 12 churches of Iloilo City, Fasaksi. Madami na salamat sa inyong mga pagsuporta sa Sininga Buluhaton diri sa aton nga Hope Channel, Western Visayas. Okay, tiun na naman sa pagtuon mga ka, mga kapaglaom and I do hope nga ara na sa tupad ninyo ang inyong mga miyembro sa Panimalay kag kita kita nga magatuon sang gugma kag bugay sa Ginoo para sa aton tanan. As I have mentioned, we are already in our lesson 8. Mm -hmm. okay but before we will go ahead with our lesson discussion this evening please let us approach god in prayer let's pray our dear god we come to you once again oh lord in the name of jesus thanking you for all the good things you have done to each one of us we thank you so much oh god for providing us all our needs and most especially we would like to say thank you for the life that we are enjoying up to this moment mm. for this another opportunity to dig deeper your great love for each one of us mm -hmm. and oh god as we open your words we are asking for your holy spirit please fill us with your goodness oh mm. god grant to each one of us your holy spirit that we may be able to understand the message that you have for us mm. and please lord save us into your kingdom this we pray in the most loving wonderful name of jesus amen amen Okay, mga kapaglaw, as I have said, we are already in our lesson 8. Mm. Sa nagligat niya si Man, naging tunan ng lesson 7, the covenant with Abraham. And for this week, pagkatunan na ang promesa. The promise. The mm. promise. Okay, ano pala ang promesa sa ginoo? But, this evening's subtopic is the death of Sarah. Sarah. Oo. Oh, no? Tam tamang interesting. Yes, ha. Pastor. Masiling naton, kung magambagani kita nga promesa. du ka nami, no? Mm. Kung ginakulat, mm. tanan, tanan. Pero? Pero, once we say kamatayon, mm. the death, that means sadness. Pero ay han sadness, bala ang buot silingon sini. So what is the implication of Sarah's death? Mm -hmm. Sa aton nga pagkabuhi sa so buong, kag ano ini ang ang connection niya sa aton? May promesa ba ang ginoo paagi sa si mi, Pastor? I am very much interested to learn about this. Okay, sa sinay nga gabi, mag-focus kita sa Genesis chapter 23. May pamangkot diri mga kapaglaong that I really wanted to know kung ano ba ang sabat sini. nag diri. what function does the story of Sarah's death and burial play in the fulfillment of God's promise to Abraham. Mm -hmm. Ano bala ang connection si Ni? Amo nang pamangkot nga aton hatagan sa uh, nagkakaigo ang atensyon yes. No? sa buong gabi sa aton nga pagtuon. No, Mahinigog mga makapaglama. Again, sa liwat, may nga gabi sa inyo. Kung man kamo din man, man sila nagpakigubod sa aton sa sining mga tinion. Uh, aton gid ginapangabay -gin pangabay nga i-comment dira no sa aton comment section sa idalom agud aton mahibaluan kag may luyog o itag para makahibalo sila kung uh, diin sila dabit. kag uh, of course kun na bless kamo sa pagministeryo sang Hope Channel Western Visayas sang tion sa pagtuon indi kita magkalipat you can pray you can participate and of course you can send your love gift your offering actually dira no sa aton sa kada sabado pwede ka mo ka specify sang inyong love offering for hope channel and that will really help no kun notice ninyo bag uh, bago naman ang aton nga setup medyo taho mga aton nga bangko pero wala pa naton na full pay no salamat gali kay kapag laom naton uh, sa aton nga mga sponsors nga mga magin uh, maging kabahin sini mga kapag laom, okay so anyway nakapangamuyo naman kita uh, kadto kita sa pagtuon sa aton leksyon kapag mai no yes. the promise ang saad So ang saad pero ang aton subtopic sa Martes is ang kamatayon ni Sarah, yes. no? kamatayon ni Sarah. Um umuni ang ang daw masubo-subo, mapulebud like uh, of course ang katapusan nga away nga aton pagawayon, no? Amo ang kamatayon uh, mga kapaglaom. So aton before naton subton ang pamangkot, ano ang function, ano ang relasyon sa ang kamatayon ni Sarah ay sa promesa sang Dios, no? kay kanami gitman sang nagligad sa Genesis kapitulo 22 kag bigin ang pag uh, re reaffirm sa Ginoo sang iya saan, sa pag reaffirm niya sa pagkilala sa kay Abraham kay ginto gin pakita ni Abraham ang iya ng nga pagsalig indeed la ina, siya no sang nagligad niya si Manag gintunan an ang pag uh, ang pagbag ang ang palatandaan sang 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 covenant sa Ginoo sa kay Abraham kag upod man ang Ginoo kag indeed nagpakita nga halin sa Abraham Abraham na bag-o na ginman siya no lain ang iyang pangalan ni gugma mga, mga kapaglaom ni gugma um, kapaglaom no kag siya wala niya nagin pukaw si Sarah no? uh okay -huh. uh, a while ago samtula pa kita naga sa naga ulis ay pa i know what it feels no bilang iloy ang imo ang grief ang kasubo ang kabalaka indi hamak, no tuman ang aton kasubo so wala niya na pagpukaw si Sarah uh, gindala niya na lang si Isaac kag duha ka mga 3 days sila nga nag travel then to make the aton by ng istorya sila ni Isaac uh, amay ari ang ang kahoy, no? Ari ang kahoy, pero siling niya diin ang inugahala, diin okay. ang karnero, pero siling sa gino, siling ni Abraham, the Lord will provide. No? indeed, ang Genesis Kapitulo 2, isa ni kamatahong nga kapitulo nga atong dumdumon, kay dirigin pakita ang pagka, ang, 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 plano sa gino. Eh, this is a shadow o kung anino ni sa ginimo ni Kristo sa iya pagkamatarong sa iya substitutionary death para pag sa pagkada isa sa aton because Isaac ang anak ni Abraham amo kun ang mapatay apang hindi si Abraham ay ah, hindi si Isaac ang napatay mm -hmm. kundi nga may bulos no kay sang hana niya natong, this is very emotional no yes. sang hana niya natani nga patyon no iya nga patyon si Isaac ang natabo kay ang may tingog sila Napatan, Abraham Abraham hindi na pagpadayuna kag sa unha nakita niya mm -hmm. na dito may nagsangit nga isa ka karniro nga turo nga karniro nga dito nagsangit kag imbes nga si Isaac ang patyon imbes nga si Isaac amo ang isakripisyo ang karniro nga naggaanino sa sa, sa palabuton, nga kordero sang Dios ato dito siya ang napatay hindi nga kita ang mapatay kundi nga si Kristo ang nagpakamatay para sa aton no and after that domain so masubok-subok kapag law mine no ginistoryahan kadali ang ang panimalay nanday nahor ang relationship niya pero ari ang kapitulo 23 sang Genesis uh, um um sang Genesis kapitulo 23 nga nagsaysay about sa kamatayon ni Sarai no kag ang paglubong man sa iya and just before i move on further kapag law my uh, I, i believe nga may luyag ikaw nga gusto i-share or can i share uh, sa sining mga Punto nga aton pagetunansumong gabi. Yes, kapag laum Pastor June, uh, death is such a sad, sad story. Mm -hmm. A word that I don't even want to mention, Pastor. Mm -hmm. Well, ang aton nga memory text sa sinigasimana, nagahambal si ni. Now Abraham was old, mm -hmm. well advanced in age, and the Lord had blessed Abraham in all things. Mm -hmm. Well. Si Abraham Tigulang na kaayo, and as we know, he is 10 year older than Sarah. Mm -hmm. Pastor, ang ini balang istorya nga about sacrificing a child. Kaangay ni Sarah, mm -hmm. may isa man ako ka anak, and as you have mentioned, it's not an easy thing. Mm -hmm. Well, touch anybody else, but not my daughter. Mm -hmm. Do kaangay bala sa sinana nga No bala, Pastor? Bisan pagani word nga ihambal sa ako na anak, that hurts pe bad. Mm -hmm. So, sa kay Sarah, during the time nga, uh, nga ginhambalan bala pastor si si Abraham sang ginoo nga i-offer niya si Sarah or si si Isaac I mean uh, as you have mentioned nagakatulog mm -hmm. si, si si Isaac together with Sarah nagahuna-huna pa si Abraham nga ba, what if pukawon ko na lang ay mm -hmm. si, last si uh -huh. yes <laughs> for for a last kiss or a last hug before ko i-offer si Isaac Well, siguro, pastor ko na kung nabutang sa kay, ay, kay Sarah, magpukawan ako sa banang, sa bana ko nga. Bana, kung, na malabag na uh, Bahala na, pastor. Hindi lang pagtanduga ang akong nga anak. Well, death of Sarah, as we know nga, kung doon naman ka palangga kaayon ni Abraham si Sarah, hmm. ang, ang death, ang kamatayon sa tao nga ginapalangga mo, hindi manami nga. Bisan, huna-hunaon. Pero, pastor, ining istorya ba lang uh, ang ginoo, padayon siya nga ng intervene mm. Just like sa sitwasyon mm. sa itong inughalad nagid ni ni Abraham. ni Abraham, si Isaac. Mm. God intervened. The reason why, Abraham called this, that place, Jehovah Jireh. Is it the right way mm. to say? God will provide. God will always provide our needs if mm. only we have that faith. But before that, Pastor, bala sa aton nga historia may pagpamangkot mang kali pastor si Abraham no mm -hmm. sa Ginoo nga uh, are you sure Lord nga i-offer ko gid sure ka ba la Ginoo sa imo nga command that mm -hmm. I have to offer my son how can I be the father of all nations mm -hmm. if I will kill my own son do kun itan sa sa logic sang plano sa Ginoo yes. supak no yes, pero again kun plain nga gin humble sang Ginoo na batian niya kay ti directly halin sa Ginoo yes. uh, tumanon niya gid in application sa aton kapanahon ng subong uh, kung kaysa daw ka-illogical, kay sa, illogical na siya para sa aton panghuna-huna, sa aton standard, no? Kiti may tendency kita yung, uh, paano ko mangin amay? nga uh, ikwaon mong akong bata? Uh, how could that be? Pero nagkatudlo sa aton lao may, no? Uh, kinanglan, salig langit kita sa ginoo. Bisan mabudlay, bisan masakit, yes. let us just trust Him, no? Because saligan talangit ang ginoo because at the end of the day, He God. Kag may gahom siya. No? Kag nagsaad siya eh. Nagsaad mm -hmm. siya no nagsaad siya nga uh, Luwason buligan kag may saad ang Ginoo may pagkisaad ang Ginoo kay Abraham kag antong pagsaad again as we have mentioned last week nga ini siya inclusive ka naglakip sa aton ka panahon subong so medyo ma daw masubot subot gero ko -subo eh. kay tanan ginpa kaayo siya in all aspect eh bugana siya ang bata nga ginahandom nga mangin amay siya ara na no but then nagabot ang tion bersikulo 1 nagsiling kag si Saray nagkabuhi 127 ka mga tuig so 127 kun manotis nimo um, si Saray ang iya nga ang iya nga edad gid mention gid sang siya napatay no and these were the years of the life of Sarah napatay siya dito sa Kerjat Arba no sa Hebron sa duta sang Kanaan kag si Abraham nagkadto agud sa paghibi sa pagkasubo Uh, kara kay Sarah, kag naghibi siya. I come to realize nga bisan ano kita ka matutong? bisan ano kita sa uh, ano uh, bisan eh, patriarka si Abraham eh, no? Pero wala sang exempted sa aton. Mintras ari pa kita sa kalibutan nga mag-abot gid ang yung tawag naton kamatayon. Kag bisan ang isa ka patriarka, amay sang pagtuo, amay sang madamo ang katawhan, naghibi siya. No? Naghibi siya. Ah, uh, nagkasubo siya. He mourned and he wept for Sarai. But I like what verse 3 says. Ang verse 3 nagsiling, si Abraham nagtindog before his dead and spoke to the sons of Heth saying, but si yes, mag-aabot ang kabudlay. And this is a very delicate, very, I mean, this is something that is very maburubudlay ini na no, para sa aton but Lord tagai kami sang pagtuo kag pagsalig bisan pa sa kabudlay no bisan pa sa kamatayon um, magsalig ta sa iya mga kapaglaom no kag nagibi siya, nagkasubo siya, pero wala lang siya nagpabilin nga nangin Hindi Move on ganyan si Abraham kapag ay, No? Kabalugid siya mag-move on. Nagtindog siya. So kung ano nga, ano mga nga sitwasyon nga daw, stuck kita para sa atin daw nawadaan kita sa paglaom, na, na kita sa kasubo, nakabatsyag kita sa kabudlay, let us learn from the experience of Abraham. He stood up. Move on. Kaya man ang gusto sa ang Ginoo nga aton himuon, mag-move on kita so kung ano man nga mga kasakit ka ang aton let us fully surrender, move on pa dayon kita. So istorya sa dito kaya ang iya plano, gusto niya nga magpangita sa duog kundi inya ilubong ang iya pinalangga nga asawa. And this is very interesting. Again, aton gin diskasan ini ang aton pinakapamangkot is this. Ano ang relasyon sa kamatayon ni Saray sa saad kag promisa sang Dios? So, aton nabaluan, yung eh, mga pila diri ka no? Una, again mention na kaina nga kung bisan ano kita kahamtong sa aton pagtu, hindi exempted kita nga magtulo ang aton mga luma, mag magabot ang kamatayon na ang ba exempted pero importante man nga kung magabot man ang kabudlay kamatayon we will also move on no tindog man kita kag siling ni Abraham Ay, mga pila ka ini kag implikasyon sa aton siling niya langyaw lumalabay fariner, bisita lang ako diri siling niya taga kun niyo sang duog nga akon malugngan sang akon pinalangga nga asawa No? Again, mga no, by nature, kung diin kita naghalin, diin aton nga duog, dito git kung mapatay kita, luyag naton nga dalon ang aton patay nga lawas, balik sa kung diin kita, kung taga diin kita. No? Pero sila ni Abraham, siya foreigner, visitor lang siya diri, siling nga hatagi ako, sang duog nga sa diin, malubong ko ang akon nga asawa. No? Kag siling sa mga kabataan ni Het, nagsiling siya kay Abraham, siling niya, Oh my Lord, halang doon ikaw, doon ganon ikaw. Sila niya, hindi ka na kinanglan magbakal. Pili sa langka ka kung ka gusto magpili. Kuha ka lang kung ang gusto ni nga alubgan sa ngayon asawa. No? Kay para sa amon, no? Taas ang amon pagtanaw sa imo, mo, taas ang amon pagkilala. I really like Abraham, no? Hindi siya man, hindi man siya waslik puder. no? The reason for this, mga Kapaglam, because I'd like to see, I'd like to, ay, gusto na akong nga mahang panaton nga. Ang ginapakita ni Abraham, may mga implikasyon ini sa aton kita man kaangay kay Abraham mga lumalabay ano ano sa ilong gugan ang stranger sa langyaw um temporary sojourner lang kita diri no foreigner kita diri Hindi hindi kita tumandok gid sa kalibutan we are also bound for heaven we are also bound for heaven and i like what abraham did anong ginhimo niya kay siling niya you know ikaw taas amon pagrespeto pagkilala sa amon pili ka kun di nang gusto nimo ihatag namo na sa imo pero i like what Abraham did kay ang gin ni Abraham dere kaangay ni sang himo man ni Kristo sa pagluwas no sa pagluwas sa imo kag sa akon so kun aton i-run down ang aton nga istorya ni Gugma makaablanan nuko si Abraham i bow down no nang siling sa mga uh, kabataan ni Heth no siling siya uh, kun gusto ninyo nga ilubong silingya palihog babakla lang ninyo ako sang kwan. Pabakla lang ninyo ako sang sang duog nga malubngan sa akon asawa nga si Sarah. Nadumduman na akon ba si Kristo sang uh, sa Matthew chapter 4 sang dito siya sa kamingawan, siling ni Satanas, ay hindi ka na yung magkadto sa cross, hindi ka na magpakamatay. Bawa ka lang sa akon and that's it. Yeah, sinabi, mulang mo lang ko, ihatag ko na sa imo. No? Pero si Abraham said, no, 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 no. Sini niya, I have to buy it. I have to baklon, ginakon, baklon, ginakon. So, si Kristo wala man nag-yield sa among atimtasyon sa kaaway. No? He, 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 really went to the cross. And so, to, to, to shorten the story, hindi ko mga mga No? Ato na nga, okay, sinabi ni Abraham, kaya hindi man nagsugot si Abraham, ganyan nga, ihatag lang, uh, ihatag lang sa iya siling niya baklon na sugot man ang mga kaliwatan ni Hed. Siling niya, okay, kung, kun baklon ni mo, mga 400 shekels of silver. 400 shekels of silver. Kung ni mo tanawin ka paglaumay, ang kuwebas ng bakpila, ang na napilihan eh. The cave of bakpila, ang napilihan niya nga bearing place ng iyan mga kaliwatan. Because, may implication na Again, ang pamangkot nato, anong relationship ni no? Sa kamatay ni Saray sa promises ng Dios Before kita magsabat sina, balik kita. Ang pagbakal, no? Ang pagbakal, ato nabasa dira, no? Sa Uh, 14. And Ephron said, Abraham saying to him, My Lord, Pamati sa akon, ang duoga ina ang kuweba sang makpila is worth 400 shekels of silver. What is that between you and me? So bury your dead. And I have reason. Namati si Abraham sa kay Ephron. Say si Abraham nagkilo sang 400 shekels of silver. No, para kay Ephron. Which he had named in the hearing of the sons. Yun siguro nagate kya kung ang no. Um, duta nagin hatag lang. Paras nagwan si bahan magabot ng tion kwa uning bahi unila. sa aton legal and trust. Uh, ginapangabay gid naton kung ano may, may, may execute gid kun mahimo may may ara gid may, may ano gid may kontrata gid no nga ginbaligya kung mahimo gani kun bakal na lang kung kisa para na daw masapos ang ang pagproseso so gusto ni Abraham nga baklon, gid siguro gina. and 400 shekels of silver makapaglaw is too much It's too much actually for that piece of land for the cave of Machpelah based on the many commentators. Na nagapakita sa aton like Jesus Christ, hindi yet cheap ang pagluwas sa aton. Wala niya lang yatagin gin nga kundi nga ginbakal kita sang Dios sa ila bililhon sobra-sobra nga bili pinaagis ang uh, iya dugo dito sa Kalbaryo sa krus sobra kay gin, like like sa spike night yung ula ni Maria it was to it was uh, subra sa mga nag ini kag pero si Abraham wala ya nagbali wala sa so, kun ano man kamahal ang amo nga bili pero kay gusto sang Ginoo masiguro nga ang amo nga duog ang amo nga duog para no ang amo nga duog manginduog nga lubngan ni Abraham sa iya mga kaliwatan no labi sa kay sa Rai at the moment kay daw amo ni ang una nga mention diri mga paglaom so balik kita kapag laom sa pamangkot naton subo nga kagaon so what is its relationship Hindi naton pagkalimtan Hindi naton pagkalimtan nga ana siguro gid ni Abraham nga ana bakal gid ni Abraham nga wala niya pagdala balik dito sa Haran kundi in sila kag didtugid ni Abraham gin siguro na ilubong si Sarai dito sa kuweba sa Makpila. Una, di natin pagkalintan ni gugmang kabiyenan. Ang relasyon sa kamatayon ni Sarai. Kag sa saad sang Dios amo ini. Una, nagatuo kag nagasaligid kapag kag sa tunang kapag paglaom. Si Abraham ngang Dios matutom gid na magtuman sa iya saad nga ang Hebron ang kanaan ang makpila amo gini ang duog nga ginsaad sang Dios sa iya mga kaliwatan and for sure bisan akon pa nga bayran ini bayran ini De makahibalo ko kay dirigid ni ang akon mga kaliwatan magaistar ang haybuluan sang si Joseph na patay gindala dito. sang si Jacob na patay gindala niya lawas Uh, ang ilang mga bone sa isudse no didto sa may kweba sang Makpila, kay gintuman many years after gintuman gid sang Ginoo ang iya saad meaning to say ang saad sang Dios the promise even sa kamatayon even sa kamatayon ni Saray nagpainumdum sa aton si Abraham ang iya pagpamatuod na ang Dios magtutum ukon tumanon sang Dios ang iya saad para sa iya mga katawhan naton paglimtan amo na nga ang kamatayon ni Saray nagpainumdum sa aton nga, Diyos will always be faithful sa iya saad. So, pagluwas sa iya mga katawan, pagdala dito sa dutang sa saad. Ikaduwa, anong implication niya man sina? But sing ganun, ato nakitaan yung nag-move on si Abraham. Why siya ma Nga, aman niya. Naging napatay ang ako ni asawa. Now, when I'm faithful to you. But sing ganun, nga, bisan pa man ang kamatayon mag-aabot sa aton. Apang kun nagatuo kita kay Kristo, ang ang kabuhi kagang pagkabanhaw masakit man ini mabudlay man ini apang ang Dios magahatag sa aton sang bugay kag grasya na aton madawat ang kamatuuran na bisan ang kamatayon magabot sa aton pero kun nagatuo kita kay Kristo, sa Dios na matuto mga magatuman sa iya saad sa gihapon aton maluan, na nga ang kamatayon magaabot man but may paglaom kita kay kun ara kita kay Kristo, may kabuhi kita na wala sang katugtuban nakapaglao mga kay, mga mga mga, mga kabiyan ano ato na hibaluan nga ining kamatayon ni Sarai, kagang ak act nga ginhimo ni Abraham reminds us atong Diyos nga aton Dios matutong gid nga magatuman sa iya saad para sa iyang katawhan saad niya gin sulat diri sa balaan ng kasulatan kapaglao mai Yes, what a great love, Pastor. No, Amen. as I am just listening to your explanation, what a great love of a husband hmm. to his wife kung sino bala pastor, ang hindi maluyag sang libre. Mm, Katagan right. ka na sang libre nga mm -hmm. lulubungan. Why not? But, ang gugma sang bana sa mm -hmm. iya asawa, hindi siya magsugot sang libre mm -hmm. lang. Mm -hmm. It's priceless. O magani bala, pastor, nga, uh, kung na-acquire mong isa kabutang sa mahapos nga paagi, do wala gid na siya sa mm -hmm. inchak to nga bili. Mm -hmm. But then, he choose to pay mm -hmm. 400, shekels. shekels. So, that is great love. That is great love. How about Pastor, sa 1 Corinthians 6.20, we are bought with great a price. price. We are bought with a price. Ang pagbakal ni Abraham sa tong lulubngan sa iyang asawa, that is great price. Mm. The same thing, ang gugmasang ginoo para mm. sa aton. Mm. God Amen. bought us with a price, Pastor, no? Amen. At the cross, kamatayan dito sa cross, was too much. Imagine, anak siya sa Diyos kag uh, willing siya na magpakamatay. no Para sa ima, para sa ako. And I hope man, maglaob, no? uh, sini mga kapaglaob, no? Sa nga mga tinuyon, at ato na-realizar, um, the death of Sarai reminds us, nga ginoo, matutumgid. Sa aktong ginimo ni Abraham, matutumgid siya ng saad The death of Jesus also reminds us, nga Diyos matutumgid, nga magtuman siya sa saad balik sa ginoo matutom kita sa iya, nagasali kita. If you believe, then all the we die, no? We shall live again. Ang hindi ko bang mga kapag laon, no? Sa inyo, ano ano ang inyo mga reflection? Ano inyo mga paino ino? Ano inyo mga realization, no? Sa sa aton nga lesson sa mga gabi, no? Ang kamatayon ni Saray. Um, pwede nyo i-comment dira, no? Sa aton comment section. Again, as we have mentioned, um, may mga bisan ano kita ka matutom sa Ginoo magabot gid ang tion nga may mga uh, paglibi may mga kasubo no but again in all of this aton himbuluan ang Ginoo ya may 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 dako pagid nga plano gili no mas, mas may dako pagid nga plano para sa iya mga katauhan kag aton na himbuluan tuman gid sa Ginoo ang iyang saad. so that is the thing nga gusto naton i-highlight supong ang aton Dios Dios nga angayan saligan, sa iyang mga saan, bisan pa sa punto na daw hindi natin makita ang iyang pagbigya. No? I, I, like I like the the lines of the song, no? Trust his heart when you don't see his, when you do see his hand, you know, trust his heart, you know, because uh -huh. masaligan kita to ng Dios ng anong But of course, kung hindi naton siya kilala, wai naton kina tunan mga saad, hindi niya saad. Yung sad ay sa kasulatan. That's why aton kid kina tunan ang yung mga saad. Agod nga, pabilin kita, no? Dahil diba, sa ginoo masaligan naton siya, Sa pihak sa mga kabulay kagadudulman, kung mga kapait, kung kasakit yes, nga aton man. His heart. That's right. Wai masaligan yes. naton ang yata mga puso na Yes, one thing, Pastor, no, about our lesson this evening is that Sarah died in the in the land of Canaan, mm -hmm. the land kung sa diin nagin promise sa Ginoo. Well, how wonderful it is! Na kung mapatay man kita sa sinayang kalibutan, yet we are secured mm -hmm. sa lugar nga din sa atin sa Ginoo. We will be there, like Abraham and his whole family. They are just but sojourners. Mm -hmm travelers mm -hmm. of the world. Same kita dito sa kalibutan. Yes. Mapatay man kita, yet ang aton nga, nga direction, ang aton nga permanente nga tiniran is the land mm -hmm. where God promised us mm -hmm. to be. So, so kung makaagi kita sa kabudlay subong, kagamatayon, tinahalan ilubong naton sa saad sa Ginoo. Yes. I mean, ang aton paglaong ilubong naton, naton, ilubong naton dito sa saad sa Ginoo. Yes. No, kay ang ginoo matutong gid sa yeah. mga saad sa aton ini yun mga makabiyana no. So, Um, that's a realization. Tungod ka, ito na mga sojourner. No? We are strangers sa sininga kalibutan. Hindi kita tagadiri. diri I think uh, very, nag enjoy ikaw sa kabuhi na uh, enjoy ikaw sa kabuhi mo sa or naga enjoy na sa kabuhi mo sa Singapore no? kay ka nga <laughs> hindi ka mo dito pero may magtiner sa Singapore ba pa ka mo. so gina make use mo ang best tanan yes, tanan uh, nga mabisitahan bisitahan tanan nga mapicture picturean tanan nga makatu kadtoan nila yes. yung mahimuon himuon hindi ka nga ka maghinda hinda tulog tulog lang no you have to maximize your time it has it has also its meaning no? pa sa subong we know nga um, So, journey lang kita sa singa kalibutan. No? Because we are bound for heaven. No? And samtang nagahulat kita, kinahanglan, hindi naton pag-usika ng aton tion. Kinahanglan na aton gamito ng aton tion no? sa pag-aman, sa kundiin ang ginsaad sa ginoo sa aton. Why? Because our God is faithful in His promise. Sa imang saad, no? sa tag tagsa sa aton, um, uh, He's faithful and true. Ang aton, aton niya, Abian, aton Dios is always faithful and true, mga kapaglaon. Yes, there's a land that is fairer than they, and by faith we can see it afar. Malayu malayu but we can see that we will be going there. That's faith, Pastor. That's right. And without faith, it is impossible to please God. That's right. So ang pagpangabuhi, ang pag-ang journey ni Abraham, it is always with Mm -hmm. Hindi ba la pastor no? Nakita. Ara ara, uh, ara ara gid ang elemento sa pagtuod. Tama ka importanteng elemento sa pagtuo mga kapaglaom. No? So uh, we hope nga ang kabuhi ni, ni Abraham, ang kabuhi ni Saray, nga gapahinumdum sa aton that God is always faithful sa sa saat kag kinahanglan sa liga naton bisan hindi naton and we can see it yes uh, by faith afar no kay hindi naton makitan but we believe in the promise Sanginoo nga ayagid tumanon. The Lord is um, preparing a place, a dwelling place for us there. Mm -hmm. So kanami pastor no mag mapatay magkita sa sini kalibutan. It's okay. Although ang death maybe is such a fearful word. Mm -hmm. Mabati may mabati kita nga utod naton or family na member naton nga dying mm -hmm. or died that is something that masiling naton awful. Pero kung Maria Lizar na we, we are just but sojourner. Mm. O kung temporary lang kita sa sinyong kalibutan, Pastor, as you have mentioned, malagaw man kita sa, sa iba nga pungsod, mm. bisan diin man kita makakalabot, mapuli igit kita mm. sa lugar na kung sa diin, we belong. Yeah. And so, we hope we will always go back sa kundiin kita na belong and that is in Jesus Christ. Yes, Pastor. Oh, so, and naghatag sa aton sang Uh, saad niya sa tagsatag sa, tag, sa, sa aton So, kabo mga kapaglaom, no? Um, what are your thoughts? What are your final thoughts? Uh, In yung mga reflection sa aton leksyon? And I hope nga may natunan ka mo uh, subong uh, uh, mga tinion sa aton nga uh, uh, lesson no? sa kamatayon ni Saray. And kapaglaom may uh, ibalik naton sa imo ang imo mga, mga pila ka mga concluding thoughts man sa aton leksyon sa Sining Asiman. Yes, maybe one thing I can say, Pastor, is that reminder for all of us. Nga we are just but temporary in this world. We may die, but there is always life in Jesus. Di ba, na, Pastor? So, ang kaangay, isang natabo, nakamata ni Sarah. The message there was that his, she stayed in the place naging pumisa ang ginoo sa iya. So, ang ang reminder, siguro nga, uh, dapat natin pinsaron. <coughs> Death is one thing uh, masiling natin Uh, very is it the right way to say constant or the right normal mm -hmm. normal nga pagkakatuan sang tanan-tanan pero kung mapatay man kita nga kita secured in the arms of Jesus wala sing kasubo nga dapat niya patyagon mm -hmm. Yes, Pastor, more words maybe sa mga yeah. Sa aton yung pagtapos, uh, kapaglaom, may gusto na akong ibili no? sa saad sa ginoo, kaguna naman aton mga kabudlay nga gina-experience yan subong. No? Ang Hebronon 10, versikulo 19, 22, pakato sa 25, ang luyag na akong ibili sa aton na no? sila niya dire, Therefore, having the boldness to enter the holiest by the blood of Jesus, tungod sa kamatayan ni Kristo, we can boldly makamaisugon kita ng magpalapit no? Dira sa iya no? by a new and living way which He consecrated for us through the veil that is in His flesh. Kami arak kita labaw nga serdote nga ang aton serdote nga nagpakamatay para sa imo kag para sa akon. siling sa verse 22 magpalapit kita upod ang bugos nga tagalupusoon nga puno sang pag tuo, no? Kay sa nga, 23 siling linya Let us hold fast to the confession of our hope without wavering for he who promised is faithful.

faithful Amen. in the Lord. Amen. Pastor? So, mga kapaglaom, there's always an assurance kung magpabilin kita na matutom dira sa Dios, magsunod kita sa iyang mga dalanon, and surely we'll all be blessed. I hope namin na mina na-learn kita, may natunan kita sa aton tiyon sa pagtuon pag sa mga gabi, kagaton ini pagatakpan, pinaagi sa aton pagpangamuyo. Ginong Diyos, salamat sa iyong mga saad nga naghatag sa amon sa paglaom kagkusog, naghatag sa amon ginoo sa um, Duga nga inspirasyon sa pihak sa mga pagtilaw kag kabudlay kag bisan mapait masakit kag nga isang kamatayon nga nagabot sa kabuhi ni Saray ang kabuhi ni Abraham kag ni Saray nagpahinumdom sa amon na mga strangers so kami sa sining kalibutan kung kisa magbatyag kami sang kasubo magahibi kami may separasyon apang kun kami magsalig sang bugos dira sa imo sa imo mga saad kami gino'o by faith claim kasi gihapon magabot ang tiyon that we will all see it's other again. No more pain, no more sorrow, no more death, no more crying, oh God. Salamat ng tagsa-tagsa sa amon na pahinumduman subong ang ikaw nga Dios nga nagsaad, matutong nga magatuman gid sa imo saad. O amay, amon ginapakabangamuyo nga dumon ang amon mga kapaglaong nga nagaupod sa amon sa sangyong mga kabay kong tani, nga yara sila sa mga yung kahimtanangan, kagkun anuman niya kabudlay ang ilan na agyan, oh God, thank you that you will be there, you will be close to them, you will heal them. You will inspire them, oh God. We pray and we commit everything unto you in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Pastor. Thank you.